May sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Buntag Palamati Region Wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras. Siyam ka minutos karon nga adlaw, Webes, Petsa 7. Webes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman aton nga mangin kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila kapadulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sini kapulisam sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini mata kadurunggan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol kay napanagan ang biyong sa pilakabahay sa probinsya, Dakbanwa sa Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan, kag aton naman liwat himosuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action John Diaz magaresponder. Back to back sa aton siring nga piloto, Action Nino Bugina. Aton siring nga News Center nagabantay man sa update sa mga just in report, flash report, breaking news sa balita nasyonal, international. Builog naton ang puwersa pang Webes nga edisyon, Action Dale Salazar. Opda makita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Balagay Tarok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang batang suway sa kinaandan ang inyo sinialagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ko sa labilin isa ka oras, 7 ka minutos kapag pangalagad, inyo palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ulo aligmat sa aton nga mga kaaksyon. Nagapadayon ang pagtupa sa ulan diri sa Dakbanwa sang Bacolod. I don't know sa ibang kabanhaw kag syudad kamusta ka mo da? May pag-ulan-ulan man sa inyo da? Diri sa Bacolod ti daw ay untat ang ulan. Untat kin man siya pero kadali lang. Dugay-dugay mawaswas naman. Ang porsyon sang Bacolod ang kalangitan na puno gid sang galom. Bot silingon way gid tsansa na maguntat ang ulan. Ang ulan ba do binabahi? Mawaswas todo, mauntat kadali. Sa mga motorista nga nagabiyahe pa sa malayo nga mga destinasyon, palihog lang ha, hinahinay lang sa pagpadalagan sa inyo salakyan, madanlog ang dalan. Pura palayo, basya mo pa ng halina sa aksidente, ha? Kung nagaplano pa ka mo ni oras magwa, dalagi kaputi, payong, o kon, kalo. Saan mo ni nga tsimpo nga matugnaw kag gaulan, wa nagimang guro sa may magwa nga taon is balaya. Ka magradandadi, ka magwalda-walda pa. Kung mo naman ang plano mo, barikotot ka na lang sa imo balay. Kung plano mo mag-shot-shot, dara na lang sa imo balay. Kita paglingin sa ulo mo, dabulo bastante, rekta ang tulog kay mabugnaw ang panahon. Dito sa may Northern Negros, sa Southern Negros, may mga pagbaha-baha sa temprano pa ya. Dito sa Sipalay, sa porsyon sa Kabangkalan, ito ba ito yung untat ang ulan sa Southern Negros mo. In fact, ang baha to sa Sipalay, doon trigger to sang pila, 2, 4 kauras nga pag ulan-ulan nga wagid untat. Alin kay na sang aga. Sige sigahom naton nga nagsulusabsay ng tubig ha. Sa mga balay nga naga-star para sa mga pangigaron sa aton suba, palihog lang, ulo aligmat ha. Nablang lugar nga permi lang ginabahaan ka nagataas ang tubig sa mga suba sa pa. Aliw oligmat nga muna kay may ara kita nga low pressure area. Amuni ang nagapaulan sa aton diri sa Bacolod kag sa pila ka bahin sa probinsya, sa pila ka porsyon sang Western Visayas. Wala bot nga mag-uloligmat kamo sa baha sa mga balay nga naga-star sa paygaron sang suba. Sa ima sa aton nga mga baybayon, mga coastal barangay, uloligmat makamo ha. Wala bot na ang inyo man nga iulo-aligmat ang palibot nyo. Basi may nagatiyad nga kawatan lang. Wala ka sa mo nga maulanon nga tsimpo ka mabugnaw nga panahon. Nangin paborito gini sa kawati mo. Kamo mismo nga tagbalay, ulo-aligmat makamo ha. Apisar nga ting ato sa kapulisan niya, diri sa Bacolod. Ang ila sini nga saturation drive kag police visibility patrol, rain or shine, nagapadayon ina, no? So, halong-halong lang kita. Medyo laka-laka ang mga customer sa mga ilimnan kakalan-an naton tungod sining pagtupa sang ulan. Sige lang ha. That's life. Oy, sa ito mag-action, masilipat ka mo ha. Sa ito nga mga viewers, nagalantaw sa ito sa nga Facebook Live. Ano gani? Duwa lang kabagay. Like and share. Paras pala kay Yvonne Butcher bla, ng Germany. No? Si Yvonne Butcher sa Germany ya. Pag-log-in niya na sa Aksyon Radio ya, matik na ya. Like kag automatic, gina-share niya kita. No? Inatamyan lang ni Ibon Butcher sa Germany ang idara pamilya sa Banwa sa Morsya. Hoy, kay Kuya Japit Piokid Varera, kag sa bilog yung pamilya, may gabigid.
Musta kuya? Kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. Dara sa may Purok Santol sa Barangay Mandalagan. Ara man siya. Naga-monitor man kag always gid nga nagapa-check attendance. May mga listener tiya nga why niya punaw. Pamyaw taman si Mr. and Mrs. Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Juales and family. Ara na nakashare na siya. Kag naka-like naman siya. Salamat kid engineer ha, Emmanuel Mawi Miraflores Juales and family. Salamat gid sang 75 stars ni Jojo Salaber Loplop. Las Piñas City. Ka-monitor gid si Jojo Salaber Loplop. Thanks sa imong 75 stars. Shabina Aquinoda, may gabigid ha. Kay Alexander Pila, dira sa Zone 6, Barangay Dumanan, check attendance lang siya. Si Marilo Malalay, ara naman wa. Sa Stone Heaven, Granada, check attendance man si Jose Herson, Lapinig Junio. Si Babe sa Tordesillas, dira sa Sienda Mars, Maaw, Bago City, may gabigid. Kay Love Castellanes da. Sa Barangay 39, si Marilo Malalay, galiyo. Ara galiya si Love Castellanes sa Basak, Himamaylan. Oy, salamat gid sang 50 stars naman ni Jinky Jalagdon. Tanyayo lang si Mr. Arthur Jeff Bilasur, Vanessa Kagdok Matmayo, Noel Amar, Lily King Alma Oligon, Alex Montesa, pamilya sa Barangay Pandanon, DSB. Huwag kalipat sa iyo tamyaw si Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Kay Kwanda, kay Jean Hisolgon and family dira sa Valladolid. I-regards lang ko ha sa classmate ko, Romel Pagsubiron. Ayos, ayos. Michael Gonzaga. Tamay lang abyan niya si James Henry Cusi Clark Kimora Tampipi. Alin na kay Michael Gonzaga. Ang panamyaw ya kay James Henry Cusi kag kay Toto Clark Kimora Tampipi. Bata ni Maninoy Rimo kag ni Maninay Clarita Tampipi. Dira sa Gardenville Subdivision sa Tangob. Kay Manong Ramon kag Manang Liliat at Tonda may gabi kita. Pusog ulan diri sa San Carlos City. Siling ni Rinanti Arvillaro. Ay tuod ka. Baskog da sa San Carlos ang ulan. Rosalina Arellano Espadero. Mayong gabi dira sa imo. Mayroon dira nga pag paurok-urok pamati ha. Tamya ko lang dira ang pamilya Lisares. Pagtanan nga mga taga BSMT2 ICO sang VMA Global College, good luck sa midterm exam sa Monday. Siling ni Roger Soscana Lisare. Ba, pwerte. Kay Prima dira Mr. and Mrs. Maria Lisa Magbanwa. Good evening da. Pag-imit la Carlota na si Ronaldin Nicoro kag si Riniel Kaunga. Ara naman. Uy! Pa-check attendance man si Kuya Maki Kayo. Ay, puwerte. Salamat kita. Mga die-hard fans ni Saksyon Radyo. Ara man si Herman Lamier Jr. Way ka untat. Salamat kay Herman Lamier Jr. dira sa Iloilo City. Lop-lop kag sa Laver family diras adiri sa Negros. Ginatamyaw lang kamo ni Jojo sa Laver lop-lop. Ayos, salamat kita. Sige, check tayo nga ito sa nga patrol 2. Ato sa nga Crosswind Patrol. Antes sa mga report gikan sa ato sa nga mga correspondent. Standby sa report ni Action Nelson ha. Action Roger Calmacada. Standby man Action Arlo Ticar. Unahon ko na si Action Jan Diaz.
Si Melcatong Boss Makalalag, monitor man. Salamat kay Melcatong Boss Makalalag. Wala na sa ilo ha. Hold your line. Hold the line. Kay iban na bigo tapos tamyaw gina sa ilo din spiak naman to. Sa ilo die hard na. Hindi bla toto doon nagkabasag. Tamyaw lang si Mr. and Mrs. Leia Cagdonald Kabasag. Ay, puerti. Si Julia Isabel di Mala makahilaso Gawas-was man. Kamusta dira si Connie Portal? Sa mga Portal family dira sa Dingle. May lang nga pagpaurok-urok. Ari na siya. Ari na ang mata kadulunggan sa nga kagabihon Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Dari sa action dyan diya sa report dyan. Was-was. Wasasulan. Wala na sa ilo ha. Ang magsailo, Patay. patay. Patay huya. Patay huya. Steady Pauls. Mayong gabi. Mayong dayan yung gabi sa tatanan ng mga kaaksyon. Medyo maulanon, ginaksyon na rin kang aton nga kagabi yun. Subong nga mga taniyon. Yes. Gasigig yapon. Dambang may pinitako. Tulo, kaluwa, sa kalangitan. Do gasigig yapon ngisngo. Yung nga pong isngo ako. Gani. Ina nag-kurukalma na ni. Kaya, nakadulbatsagan, ginamon pagtupa sa may ato. Sambalay mo doon nag-anak ang agi, na? Siyang pag-ulan ang sarili. Katong kay na, ba nagkapanyapon kami ka, o gasido, makami, ano naman to? Gani. Sila bundak sa, tapos gidugay mahulaw sa, gidugay bundak na naman. Gani. Hindi gubang negosyo sa tabok ng San Sebastian Cathedral. Ari kami dito sa may naglabay sa may plaza, hindi okay. sa nga makaganar ni sila, kundi Huwag guro. Gusto na lang magpulupalipod na Gross Plaza action dyan. yes, amo na lang inubras ng iba ni nago trapal panabon trapal ang ibisan ni pulis do na takani nga sa gilibot si karaeng nga daan. Tapos libot sila wala masyado taos kalan pero balantayan nila mga establishment sila. Amo na gani sa iban lang mga security guard hindi gid magpatulog-tulog kay Budlay na. Correct. Hindi natin alam ang takbo ng panahon. Okay, base ka tulog kada ka gulkada bla may gali kag may gabantay gilisay mo imo establishment kri balda gidaksyon ni Rick, no? Correct. Damo pa panglakato ni agaw pulis sa mga gabi. Dahil pa nagalakat-lakat pabukluloy man basa kanimo ya. So like kasamo ni nga ulan basta ka giniya kay gagmay lang to ang tulo pero sige Supot. sus matamaan ka gini aksyon ni Rick, no? Maayong gabi lang gali sa tinutuloy sa Apollo diging katuwang ko tumabahay laki na. Asa kay Toto Chong Okay, Toto Chong. sa Apollo Restaurant. Sa Apollo Restaurant, nagtakot-takot sa kusidong ngalan ko. Bali no, una ay takot sila. Kadua ay takot na dakpa niya gid. Ang bakay is ayaw lang ko guro makita. Kagamo lagi ito time nakapalapit man mong, no? Balo kasi manina ito Toto Chong ya action radyo gani perme pamatik at gabi pa. Gani, magandang gabi po, madam. Ati ma, itong ilang, kanamin na tawis sa ilang lugar, no? Gani. So, kataway, blakag, bisan gabi na kayo na, do, kadamo ka sang customer. Ba? Yes, damo pa nag-take out ang iba na. Eh, pwede ka dabi ka-take out sila, kag di ka magpuli ka, solve na mo pagkaon. Namit pa ng timpla. Namit pang timpla, mga Chinese food na blaw. na. Naligad, no, do ka bird's nest, kaya tusuligad na Namin ito ilang bird's nest. Di ba mo to atong ginbirahan? Ano pa kaya? Martes? Martes to. Dito nagaling rin. Esquadra? Oo. Bird's nest. Namit na ilang bird's nest. Amo itong namit galing nga backpack ko do. Pila ko ito ka-serve na kakaon to sa dala mo. Hindi to akong dalaya. Iya to ni SM niya. Kay SM to? Okay, do. Birthday to ni Garden. Edmond, no? Ni Campanel. Na. Si timing nga to nga. May lumpia pa do ganing nga dala. Alin man to sa kwan man to? Alin man to. Namit to. Puluman. Gani. Si boss magdulong ang blaw. Maayong kami na dalaw sa talan nga nag-monitor. Maula na ng panahon to bilog ini nga probinsya sa Negros Occidental. Samon to sa Isabela, ang report nagabundak man ang ulan ng Sonereca. Isabela?
Oo, sa Isabela, walang tatong ulan. May ulan na, may sunog pa. Oo, gini sa mayor's office. Ang ulan niya kabundak, bilog gini. Kaya nga, pati kabalo ka kung galain ng tempo. Sige ulan, pati signal do, medyo sapi man mo. Matsa ko do, likop kining ulan, bilog negros, siguro eh. Bilog gini, kita mo gani si Palay, kaya tawang kala, nagbaha-baha na naman to. Gani. Iba, wala pa na panagtagan sa ayuda to sa may Odeto. Para na naman. Do kulba, alko na mo na permino, do ginakibang ka Gani. kung kagi ka na amon nga trade dyan, no? Do, ginano ka na to, may ara ka na phobia. Phobia, nan. May phobia ka na sa baba, sa ulan. Oo. Di, ginakibang ka na doon. Tamo mo na dumaan mo nung tabo, ito na liga, mga tinuig sa Misilay. Oo. Nang New Year, ginabubuan sila ka ulan. Tapos pagka Enero, ara na naman liwat. Gani. Si Opuli nga hindi na liwat man sa may southern portion sa Negros. Oo. Iban to pag ito ka totally ka recover bla. Gani. So duman mo sila nagtag kami to Enero. Damo pag ito devastate area nga apektado. Opuli nga alerto lang na sila. No? Hindi lang gid na magtamaan na kataas ang baha. Oo. Among gini, nag-ulan-ulan basta may LPA abi. Gani. Kung sa report na ligan natin nga Dlogan Action Direct, 3 ka LPA ang dudungan magsinulod sila. Sus. Kaya pala namon kung magbinungguanay na sila, hindi man na magsulod sa Pargoro kay ang persa nila na mumala na magbinanggianay dra kag magpugong sa isa kag isa. Hopefully matunawa, no? Kay hindi na din magsulod sa aton nga area action direct. Gilibot-libot kami sa plaza, sige po na ba namon basi sa pakalibot la gulpi lang mga guntat ang ulawan magulaw. Ang galing wala gid sansa. Pero wala na makapugong sa nagabrigya sang balot kag sang mani. Steady Ari falls. lagi po. Sige po, steady po sila yan, no? Oo. Ang gabrigya sang balot kag sang mani so nareka. Ang mga kaito, kalini ka mga gawaligyat sa Kinjoy, nila alin na sa bagay, kabudlay man din mga selo sa iluhon mo ni dalaw mo puli, kung tagaman silingan ka, dili ka kabalik ka sa downtown. Ang ko ibang nga kariton, doon nila, ginabili na lang nila sa may kilid sa Bacolod Tension na house. Oo. Ginabutan nila ng kadena, Okay. para mahugot kag mapunggan. Sumo agad doon lagi naman masyado, black chance na noon, kay nag-ulan nyo daan, hopefully buwas Biyernes, hindi naman tani, ay kay Friday night nga daan, iban mo ba ginibuwas, hopefully nga magnami ng aton nga lakat sang panahon, buwas sa aga, asa na magabi, aksyon na Eric, no? Eric ka na, mga kakson, ang detalye, ang bago subong nga mga krukaso, di ba? Hindi lang ginapanghak ka mga Facebook account, Ari, balantayan, gid, hindi kinyo gid pag-iatagatan ng inyong informasyon. Diba? Kag kung kamo maglako pangayuan ka mo kwarta, i-verify gid. Kung matutuod, yung ginapangayuan gid man kamo aksyon na Eric, no? Karon na, ang detalye sinadra ang aton nga interview sa NBI. Noon may mga update development sila, may kangkaran sila kaso aksyon Eric, no? Anyway, sa po nagkamabilin, maulanan ng panahon at nabiso sa totalan ng mga kaaksyon, preparalan sa proteksyon sa kagalingon. Ang mga panglakaton, kahit sa masunod ginadlaw, dapat preparalan ka mo payong para hindi ka mo magsagi sulay sa ulan. Karurat na sa patron, ang taglibot sa mga production John Diaz, ka nagasaling sa totalan ng mga kaaksyon, saringin ka man sa Pinas, nabuton ka sa kamon balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon dyan Diaz sa very abet sitwasyon sa Bacolod, padayon ng ulan. Balikan talaga ro sa aksyon dyan Diaz sa final report. Sa nagtipo niya sining nga aksyon balita, sa balik pa niya sining nga pangalagad sa later part sa inyo sini palatuntunan. Si Engineer Emmanuel Flores Cuales, nagatamyaw lang kay Engineer Arthur Normandy dila sa Puente Villa sa Division sa Barangay Takuling. Teresita yung may gabigid kay Ronaldin Nicor, ginatamyaw lang happy birthday ang banaya si Makoy Nicor. Mario Olvido Aquisa, ara sa Senda Lugwaya. Si Jess Custudio, ara man pa-check attendance lang. Sila ni Gemma Tagwan. Sa kainday Sharon Hinovea, mayong gabi kita. Sa kainday Sharon Hinovea da, ti ayo ni Aksyon Marlon Hinovea.
Kay Sermon Lopez, may kabigin Sermon Lopez. Happy 18th birthday sa inablos ko kay Lara Nicole Bernasol from Bernasol and Bilaong family na binigid kay Manong June Bernasol. Arbino Beras, may kabigin kay Ihada Arjane Guadalupe Lagison Quintos, kay Ihado Leo Quintos, kay paring Art, kay kumare ko dira Ninit Ilagison, mayo lang nga pagpaurok-urok. Dara sa may Pearl Garden Hotel, ara si Angel Grace Panhilason. Ano kada sa Pearl Garden Hotel? Gano kada inday Angel Grace Panhilason? Pabulubog now. Check na ko nga report gikan sa Northern Negros. Direksyon Nelson Pateño. I-check tabing area ni Action Nelson Pateño kung ang Calatrava, Tubuso, kag ang area sa San Carlos kung nag-aulan, no? Propontamen tayo nga ginactivate ang linya sa kay Action Nelson Pateño. Unahon tanay si Action Roger Guti ba? Report gikan sa i-check Binoy si Action Roger Guti, Binoy. Kung naka-standby na siya. Si Jocelyn ara ka paurok-urok na sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto kabiya kung hindi siya makapaurok-urok eh. Sige. Action na sila nang available si Action Roger. Action Roger ala na. Why man si Action Roger? Check ano ba siya sa kwanda? Masira na sa atong special communication. Kung why si Action Roger Guti ba sa ilo ta kay Action Arlo Ticar? Oh, masira na si Action Roger Guti bla. I-check anay da. Ito ko lo kompleto, ito sila ka tatlo eh. Si Action Nelson medyo may importante pang ginahikot. May importante siya nga ginaasikaso pa, no? Unang tanay si Action na Arlo Ticar because of 3rd District. Mga natipon nga mga police report ni Action Arlo Ticar sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Action Arlo Ticar sa line number 3 sa report. Action Arlo, may gabi, please come in. Action Eric, subong gid lamang nga hapon ang inyo siningalagad na katigayon sa pag-upod sa isa ka bypass operation nga ginpatigayon sa Talisay City Police Station diin ang nasambit nga bypass operation Action Eric dakop gid ang ila sini nga target kag base sa aton sini nga observation halin sa syudad sang Talisay proper padulong didto sa area tuman kalayo Action Eric ang operate sa aton sining mga kapulisan ilabi na dira sa may Hacienda Manaol, Barangay Matabang, Dakbanwa, Santa Talisay. Now kaina Action Eric sa aton nakita ang suspect na tigayon gid nga darakpan kag madamo sa mga droga ang natigayon nga na-recover sini sa iya sa mga kapulisan din ginpatigayon ang operasyon mga takna alas 4:47 sinigid dama nga hapon kag natapos ini Action Eric bangod nga may mga inventory nga ginpatigayon dira sa may Talisay City Police Station kag subong man ginpatigayon pa ang pagpa-check up sang sining suspect nga nadakpan bangod ngiti allegedly may ginabatyag kuno ini sa lawas and so kaina padulong pa ini o kung gindulong ini sa mga kapulisan dira sa may City Health Office sa syudad sang Talisay agod nga ma-check up. Now ang suspect sini Action Eric sa bypass operation amo si Helbert Villarin I. Sirato, 44 anyos ang edad, soltero, isa ka tricycle driver kag pumuluyo sa Hacienda Gusa, Barangay Matabang, Dakbanwa, sang Talisay. Diin, ini siya Action Eric ang natigayon gid nga nadakpan sa makatapos ang intelligence section kag sang Special Drug Enforcement Team nga ginapamunuan ni
Police Lieutenant Colonel o kon Police Lieutenant Vicente Marion Buenaflor, ang Deputy Chief of Police sang Talisay City PNP, kag inisya sa idaluman sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang hipe sang Talisay City Police Station. Now, ang nasambit nga operasyon nga ginpatigayon, dakop ang suspect kag gindala ini dira sa may barangay hall sang barangay Matabang bangod nga gusto sa mga kapulisan nga ang aton sinipila ka mga barangay official ang makakita kag maka-witness sa nasambit nga operasyon nga ginpatigayon sa mga kapulisan diin ang suspect pumuluyo sang ila sining nga barangay. Now, natigayon nga nakuha aksyon erect sang mga kapulisan gikan sa posisyon kag control sang suspect amo ang 14 tanan ka mga heat-sealed transparent plastic containing with suspected shabu nga nagabugat ini sang 3 ka gramo kag may ara ini standard drug price nga ginabulubanta 20 mil 400 pesos. Lakip man nga nakuha sang mga kapulisan amo ang 470 pesos bilang proceeds money, 200 pesos nga gingamit bilang mark money, kag isa ka coin force kag iban pagid nga mga drug paraphernalias nga na-recover sa mga kapulisan. Ang nasambit nga suspect action erect ang ginkonsidera sa mga katapo sang Talisay City Philippine National Police nga isa ka high value individual bangod nga ti inisya sa bag-o nga parameter nga gipagwa sang provincial command may ginakonsidera nga kung ang isa ka tawo nga yara naga-star sa ila sini nga barangay makonsiderar ini nga isa ka high value individual bangod madamo sang sachet sang droga ang na-recover sini sa iya. So kaina interview nato na action erect ang isa sa mga barangay kagawad sang barangay Tabang nga si Kagawad Manangkel, and therefore ari ang iya sini pahayag may angot sa pagkadakop sang isa nila sini kapumuluyo dira sa barangay Matabang, Siyudad Sang Talisay. Kung wala na pagkakilala ko sa iya. Kaya nga, muna nga sa area o sa Sinda Manaol, siya rin sa may Sinda Gusa. Subamin lang kita nga mo niya ulot, pero hindi kami siling nga raw pero may ganyan pala pilitan na. And, kapag hindi ka natigilin mo balay, wala ka sa monitor, mamuglas sa mga tao, anak na nga, nagkakato sa iya, may mga transaction, wala ka. May mga nabati-batian, mga utira, pero hindi man yun niya masiliyan, may mga nagkakalatod, kung wala matakabalob lang sa mga bisita. Ano na nagkakato, iba siya muli yan. Action erect portion lamang na sa ginpahayag sa aton exclusive interview sa kay Barangay Kagawad Manangkel subong gid lamang nga gabi dira sa may barangay hall sang Barangay Matabang, Siyudad Sang Talisay. May angot sa sining bypass operation nga ginpatigayon sang Talisay City Philippine National Police, kag ang suspect nagbayular ini sang Republic Act 9165. Report nagikan sa Siyudad Sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Salamat kit Action Arlotica reporting live gikan sa 3rd District area sang Talisay Silay. Ibi magalo na Manapla Victorias. May gabi dira kay Kumarico Hassel Buhilya sa kay GBL Lontayaw Rinaldo Foderoso da may gabigin si Monoy, no? TD Polsa ba? Naka-kuhan ka na, naka-like ka na, naka-share ka na to GBL Lontayaw. Rinaldo Poderoso, naka-like ka man ka, naka-share ka na. Kasi uway pa ha. Migo ko Arnel Binares Jr. na monitor man siya. Pare, musta ka na? Wala kita ka banding-banding, no? Kumusta si Junior mo? Kumusta si Toto Andro Mamon Binares? Sa mga Binares family dira sa Alihis, always kira sa The Action Radio, waay liso-liso. Ang magliso, patay.
Batay huya. Mga operasyon tulong tas group ta nga mga taxi driver ha. Hinay na sa pagmaniho kag halong gid sa pagmaniho sining maulanon nga panahon, okay? Sige. Arat sa dahon ta naman ang natipon nga report gikan sa First District. Kamustahon tang San Carlos, Tubuso, Calatrava. Report ni Aksyon na Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Nelson Pateño, line number 2 sa report. Aksyon Nelson, kamusta Calatrava? Yes, action Eric, mga gabi man kag maulanon nga panahon nga makagabihon sa atong tanan diri sa may unang distrito sa Negros Occidental. Ang Calatrava medyo okay ang San Carlos ang ginamonitor naton sa karon kag padayon ang aton sining pagpakigangot sa CD RMMO nila aksyon na Eric kay may pila na ka area ang aton sining nakuha nga may impormasyon nga ginsaka na sang tubig baha. Uy. So amo ni karon ang ginapaluap naton, gina-contact naton si Mr. Joe Alingasa, ang head sang City Disaster Risk Reduction Management Office sang siyudad sang San Carlos kay may pila na ka mga dalan kag mga puluyan nga malapit sa dagat ang ginasulod na sa tubig baha. Why ka pa nakuha the breakdown initially kung ano nga mga barangay kag coastal barangay ang apektado sa Aksyon Nelson? Wala pagid aksyon na Eric pero sa mga tics ang aton sini nga mga kakilala nga taga San Carlos mga upod man naton sa trabaho. Okay. Ang nagalista dito may ara na sa mga pagsaka sang baha that is why nga ginakontak naton man ang si Joe Alingasa ang in charge ng city risk reduction nila dito sa siyudad San Carlos kay may kung ano ni nga mga barangay ang malapit sa kadagatan kagati ang impormasyon nga nakuha naton wala man sang taob subong nga panahon Kung mo pagsaka sang tubig sa mga coastal barangay halos ara ang mga balay sa panghigaron sang baybayon. Correct. Labi na gida kaina kadda nagano kita gikan kita sa may siyudad sang San Carlos kay na mga alas natuguro mga alas 4 nagsugod na nga daan ng ulan tubtob sa sininga mga panahon sige kuno gihapon ang ulan. Okay. So may posibilidad nga may pagtaas ang tubig ang may experience ang San Carlos kay may mga lowland area dira labi na gid sa mga malapit sa dagat Black Action Eric. Amo nang ginalantaw nila kag subong ang tubig gapasulod na sa pila ka mga dalano nila ang informasyon nga nakuha naton basi ma-follow-up naton sa mga pila ka mga inuras kag di basi buwas nga adlaw ma-report naton kag basi mabisitahan taman ang siyudad sang San Carlos sa sining mga panghitabo aksyon na Eric ti ang ban nga balita kag impormasyon nga nakuha naton sa may siyudad sa may banwa sang Tubuso aksyon Eric nga ti gina-follow up naton si Police Captain Paul Kenneth Magan may angot ini sa mga shooting incidents nga nagluntad sa may banwa sang Tubuso kung kamusta na ang mga kaso nga damlag pa nagkalatabo sa banwa sang Tubuso kay mantin dumduman naton man nga kahapon ang mga investigador sa may Escalante, Calatrava kag Tubuso ang nagkonferensya angot sini para nga maka share kag makahatag man sang pila ka mga dugang nga may impormasyon sa ila sini nga ginapatigayon nga case conference sa mga kaso nga panglutang sa nasambit nga banwa. So ang natabo damlag pa aksyon Eric nga paglutang sa isa ka estudyante nga ginkalala sa kay Hernan Ermitaño titubtob sa karong blanco sa gihapon ang aton sini nga mga kapulisan that is why nga nagimo na sila sang ila sini nga case conference kay ti wala labot atong estudyante ang tiyo niya ginpatay man sa Escalante so munang ila ginatutukan sa karon nga mga panahon para ma-resolve ti ang panawagan
ni Police Captain Paul Kenneth Magan sa interview sa Action Radio. Sir, thank you very much. Siguro, sir, in behalf siguro sa Tuposo MPS nga kami, sir, nag-ayo kami sa aton nga mga pumuluyo nga kung may mga idea ka mo or may knowledge ka mo, kung kabalo ka mo, kung sino ang mga sa likod ni sa mga insidente nga nakatabo sa aton na mga banwa, sa aton nga mga kabanwahanan nga nagakos ang kahadlok sa mga tao pag sa komunidad nga mag-coordinate lang sila sa police station para at least mabuligan naton, matagan naton sa kasanag ang ining kaso kag matagan sa hustisya ang pamilya sa mga nagkalamatay, sir. Thank you. So amo to aksyon na Eric ang kabahin kag pahayag ni Police Captain Paul Kenneth Magan hipi sang Tubuso PNP. Action Nelson, Yes. ang tiro ni nga tiyo kag ining estudyante ni anong possibility nga may angot ni ang ining duha ka insidente? O posibilidad kay man ang istorya sini panasa mo nagbalasyon panasa dito sa kay Blarinante na bla. Ag nasiling mo na nga gina-refer mo na ang ebilasyon mo nang napatay nga estudyante. Amo na napatay una to bla nga estudyante. Ako na mo napatay ning unang estudyante ikaduha ning tiyo. Kadua ning tiyo nga ginpatay dito sa may syudad sang sa may Escalante. Ang ining estudyante ning una napatay di naging tiro. Dito man sa may barangay Magtikol sa ila mismo nga puluyan nagasakay-sakay sa duyan bla. Pero ang ini Magtikol ni isa na sila kalugar sa tiyo ina. Isa na sila kalugar sa iya sini nga tiyo although nga nagtransfer na sila dito sa may Escalante nga area pero Okay. nagakadtuan sa dira sa may Magtikol kaya radang iya sini nga pamilya mo. Pero initially ano yung ang kwan ano ang outcomes ng initial investigation sa pulis to sa unang insidente sa estudyante? Ang amo na motive. gani ang sa karon action Eric wala pagid sila blanco pagid sila kag within fucking pa ballistic naman gani itong mga bala nga kalibre 45 da sa may crime lab. Kuno mo hindi pa na-establish ang motibo kung anong Wala pinakalalong pagid. di? Wala pagid. Aha. Kagkatong isa pagid itong si Turno tumla nalipat ko sa Escalante naging patay nga tiyo ya wala pa man to na establish man kung anong motibo sa to so hindi sila nga duwa wala pagid ni isang motibo kung nga ang agin patay ni sila nga duwa action Eric. Why nag-background check ang pulis na sa pagkatao ni isang estudyante ni kung anong background sini anong mga base may mga kaso man nga ginautuba kung anong sitwasyon? Ang isa sang ginalantaw nila kay man ti ginatudlo blang asset kuno asset. Oo. Okay. So Kaya kuna mo atong una nga estudyante nga gintiro nga duyan gisuspitsuhan to nga asset. Gin suspitsuhan nga asset nga una bes may ni siya mo may tiyo man ni siya nga ara sa tropa Okay. sang army Okay, so nga na-assign diri sa may gihulngan. aha. Okay. Tapos ang mga tropa sang army sa pagpamangkot naton sa kay police Lieutenant Colonel J.J. Habines nga ang mga army kung kaisa nagahapit da sila balay. So anong possibility nga nagtiro sa estudyante na it could be possible nga taga-Babaw? Mo pa nang ginasasubong di pagid nila ma-determine action Eric ang ina nga mga anggulo pero wala may magatindog nga mga witnesses mo. Pero kung mataod-taod mo bala action Nelson mga sitwasyon sa unang insidente nga ginpatay ng estudyante mataod-taod mo na mong ang hambal mo kaina nga ginasuspitsuhan sa nga asset sa militar considering nga may tiyo sa ara sa militar sa gihulngan plus nga kung kaisa tiga pamasyar man da ang mga militar sa iya lugar da so it could be possible nga ti amo na hambal mo ginasuspitsuhan nga asset kag it could be possible nga basta nagtira sa iya taga-Babaw man. Diba? Kung kita pambalon kag kun aton tayo tahiyon action Eric ti may posibilidad pero ang mga otoridad tayo hindi gid magbuhi sa istorya ang amo nang ilang ginalantaw. Tingali kati wala pagiman sila sang concrete. Wala sila na establish gid masyado nga ang konkreto nga may ebidensya. Wala pagiman sila sang concrete evidence at the same time wala man sila sang testigo da nga makuha guro sa crime scene da sa natabuan gid kung may ara gid mga testigo basta hadlok lang
kuha sila background sa pamilya Daxon na Nelson kung ano? Ay, ang actually, ang Pamilya sa dapat tayo bla? ang pamilya, hindi man magatag sang mga Informasyon? nga impormasyon mo. Ati mo nang kabudlayan sa pulis nato Oo. ng kaysa eh, no? Kay- Now going back na- sa kaso nga ikaduwa ng tiyo na, ang tiyo na gintiro man na. Gintiro man na sa sang riding in tandem, malin man dito sa Magtikol na. Nga Okay. pagkadto sa Escalante. Anong background ng tiyo niya sang Ang napatay background ni? ng tiyo yaya, gapalinding ni. Gapahulang kwarta. O gapahulam kwarta. Mm. Tapos may mga impormasyon man nga may mga dugay na nga may mga detrits sa iyang kabuhi eh. Okay. So posible nga So timingan siguro. ining death threat ni why niya labot sa natabo ni sa iyan nga nablos? Before pa man na action ni Rick, sa impormasyon na kuha naton, before pa man na natabo sa iya na inablos, may mga detrits na siya mo. No, pero ang death threat din naghalin sa Ang detrits, munang isa pa sa gina-establisar pa sa mga aton kapulisan. pulisan. Muna ganin, naglibog sila, ano Gani na kayong lang problema sila. sa mo nga mga investigasyon kung sa bagay tani apos na sulbahor mong Mm. gani kiti ko ng pamilya ya kung hindi magkopera sa Di pulis ti magkooperar. amo nang problema da. Kala mo gana pero may problema sa pulis. Kagti, Although ang pamilya may nibaluan gali kiti di sila magsugid sa pulis kinadlok man sila. Amo gani, kay man ti ang area sa Magtikol dan action ni Rick, Montino sa area na, kagti tiyo. tira permi ang ano. Ti siya pa na Dumdum ka to sa pila ka mga serye sang pagpatay matong December, bidram na. Correct. Oo. Tapos ti ini ang natiro siya riding in tandem. Riding in tandem, Tapos kag... gapahulam di siya. Ah? Gapahulam sa kwarta. Paulam kwarta, hindi man establish kung di paulam gibla kwarta o kung may pwede man nila to ma-associate dito sa tagababaw. Sama na. Mo na mga gusto ginataon-taon sa pulis depende na sa investigasyon, kung depende sa availability sang ebidensya. Correct na. Kagati makoperar mo na nanawagan na lang si Captain Magan nga kung may mga impormasyon sila dira, buligan na lang ang pulis para masulbar lang mga kaso. Kay kung ang pulis ka paningwa masulbar pero kung ang pamilya ang cooperative sa pulis di wag na mo pulis da. Ati wala gede ano na nilang ila ng mga kaso i-file kon nula sa may makomplinan kay wala. Kag kung nahadlok pa ng pamilya magatay impormasyon sa pulis di mo ginada ang problema sa pulis naton. Mo gani. Kaya matuon na nasa unsolved ang kaso kung ang mismo pamilya nga concern nga nahulaan di magkopera sa pulis naton. Correct. Ano na ni lapit na ni isa ka bulan ni nga kaso wala. Dito amo ning kapasakit sang ulo nila. Basi pa man ang aksyon na tikdol na sila sang babaw man. Basi sino ka tiktok sang sang province. Ati natural kiti duwa na nakakaso na eh. Ti kung hindi mo na masolbar maka-reflect na sa crime statistics na sang Escalante police. Correct. Tamo na gano'n nga nag-pressure man ang hepe sa Escalante nga solbaron na kati it could be reflected sa crime statistics sang Escalante PNP. Kag tapos ang ano pagide ang Escalante kay sila mga investigador nila na gano'n na mo. Nag-istoryahanay na kung paano na solbaron nila. Ati may nagpatigayon sa sang case conference. Nagpatigayon sila sa case conference sa mga punto nga mo nang ila sininang intupiko. Ang case conference ng sentro sa duwa ka mga pinatsanay dira nga sa pagpati basta sa basi isa na lang naghihimos na unanong sitwasyon. Mo gani man. Depende na sa pulis nato nandito pagpakunahan ng pulis pero ngato niya mga presumption naman lang na nga magdepende gyapon sa police outcome sa investigasyon na. Importante nga pamilya magkoopera sa pulis ta. Correct. Oo, kay wala ginatanang dangatan at tanan kun wala mga kooperasyon alin sa mga pamilya sang biktima. Yes. Sige, monitoron ta na ba sa may mga development na sa sunod nga mga inadlok sa lesson. Positive man ang ila sini nga nangin case conference. Kag nagalaom si Police Captain Magan nga pinagi sa ilang case conference mabuligan ang kada isa sa anuman nga mga krimen nga nagatabo sa ila sini area of responsibility. Sige. So muna action na Rick ang pila ka mga informasyon kag balita nga aton sini karon madulong para sa aksyon na Night Patrol. Report gikan sa Banwa sang Tubuso. Ka-aksyon nyo Nelson pati nyo nagasiling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Aksyon! Salamat kinaksyon sa pagtanyo reporting live gikan sa Banuas ng Tuboso. Ito gyanta na iya sa Escalante Pulisa. Ang pag-usisa sa sinang kaso sang insidente, no? Mayong gabi dira sa kay Jason Mosqueda. Jason Mosqueda sa La Carlota. Ginatamya ko ginito to John Mark Blanco. Uy, si Kagawad Carlos Boboy Cabalo Jr. Ara pagliho. Ga monitor sa ho. Kung tao kapawad. Pino kay pagpulaw-pulaw wad. Tulog na kay gaulana. Sigo ko niya. Upad ko niya sa council. Kagawad Carlos Boboy Cabalo Jr. Humaluminada may gabigib. Kay J. Mag Hamantok. Kapaurok-urok insya. Dugangan ta ang aton nga mga aksyon balita sa pagbalik sa Action Night Patrol. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tabalagad, may kabidira sa kay Jerry Hilugo, sa kay Rupino Ira Gabino. Padayon pa nga nagapaurok-urok ka. Toto Junela Santibanyes dira sa mga mapisan nga barangay Tano dira sang barangay Panokoy sila nga outpost. Ara sila daga tinumpok, wah, pa urok-urok man. Alert lang na aton nga mga Tano dos Panokoy ha. Balo naman kamo, basta maulanon, paborito sa mga kawati. Si Inday Angeli Salomante, akon nga kasi Mario, nagatamyaw gid sa mga dulid nun ha. Kaya dara nga pamilya sa Banuasang Valladolid. Sa mga uwi banda, iligan, family, no? Amigo ko Jigs Ambong. Pare, musta ka da? Musta si baby? Nakay Toto Novi de los Santos. Bao nagapaurok-urok pas Toto Novi de los Santos. Oh.
Toto Ronnie Inyon sang Angel Taxi. Ara pataga monitor pas Toto Ronnie Inyon sang Angel Taxi. Si Norman kag Murina Alvarado, ara man maninoy mai kag maninay Chari Salvacion ka paurok-urok pa. Kag si Migo Conato Escultero sang SSS Kabangkalan, ara sa balay sa Sumagwa. Ga monitor gid sa atong sininga pangalaga. Si Miarpi Harina, ara man kag si Fernando Incarnado. Balikat ang atong Patrol 2 kung ang atong sining Crosswind Patrol sa final report ni Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action John Diaz, sa balik ang report. John, please come back. Action na rin nagapanugyan ang National Bureau of Investigation o kung NBI Bacolod sa tanandala nga na biktima o kung nahakabing ilang matag sa mga social media accounts kaya magpadulo mismo sa talatapan sa NBI Bacolod agad niya matagan sa nagatigo ng aksyon. Kasunod rin ka ni Renua Baldovino ang hepe o kontagpamuno sa NBI Bacolod, may mga pamaagi dala sila kung nabuligan ining mga biktima aksyon Eric. Labi na ang mga individual nga nakuhaan gidya sang kwarta o kung anuman nga kantidad. Kaya according din kay Baldovino, may aran na nagpadangat sa ilasang reklamo nga isa ka 50 anyos nga babayi nga residente sa syudad sang Sipalay. Kaya nagpayag nga ginhak ang iyabri nga social media kung Facebook account Action Erika. Kaya giniging gamit agad nga magpangayo sa nga kwarta sa ibang nga mga abyan o kung Facebook friends sining persona. Ang resulta, 3 gid ka mga individual ang naghatag sang kwarta. Isa ka tag 5 mil kay isa ka tag 10 mil Action Erika. All in all mga 20 mil pesos gid ang nakuha diri sang hackers sa iyang mga kakilala. So according diri kay Baldovino, kung discredido gid ining tag-iya sang account nga magpasaka sang kaso, mahimo sila buligan sang NBI Bacolod kasi sampaw-sampaw nga kaso ang pwedeng mapasaka batok sa ila. Karakit diri Action Erika ang istapa, ilabi na nga nagapangayo ni sang kwarta. Ikaduha Action Erika ang identity theft bakod nga ang pagkakilala sa personalidad ng isa ka persona ang ginakuha sang iban. So dako gininitani nga dako gid nga kaso ang ipasaka diri kalakip na ang paglapas sa cybercrime law Action na Eric. Dugang pagidiri ni Baldovino, dapat gilayon sila mapadulong si NBI kubo nga medyo malawig-lawig ang proseso, nagapayo pa isang certification, ilabi na kung pinapadala through online ang kwarta o kung ano man nga mga express pero padala Action Erika. Dapat binigyan-verify sa NBI bilang dugang ebidensya sa pagpasaka sa rekikig nga panumbungon. Hindi man magkabalaka Action Eric ang tagreklamo sunod Rick kay Baldovino, kaya hindi lang makilalaan ang mga hackers binagingan sa bulig sa Cybercrime Division. Yari konfirmasyon ni Baldovino sa sininga kaso. Opo. Action Eric naman si Attorney Renua Baldovino ang pagpamuno sang NBI Bacolod. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Kanagkasaling sa tatanan niya mga ka-aksyon sa ring kaman sa Pinas. Laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Sarabagit Patrol 2, may gabi dala kay Toto Manjo Arnejo, kay Madam M. Saboso, kay Toto Jolie Castillo. Makarami pa iratsada karangkada ang chimpo ko alang-alang na.
Kiss me goodbye, kiss me goodnight, pagi sinigamanon Action Night Patrol program sa Webes edisyon. Magatakop naman iniliwat, balik naman inibuwas, Biyernes. Ato sila nga mapatrol, unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Nelson Pateño, Arlo Ticar, Action John Diaz, back to back sa itong kapiloto, Action Nino Bugina. News Center Action Dale Sarasar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Sporgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sangbago, Broadcast Engineer Bernie Pilacara sa Batang Suay, sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Canto, ang inyong lagat Angkorman. Action Night Patrol program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kasi nga Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkaripat, atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga kakso sa mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio!